Sa estansya nga, probinsya, sa baybayon nga banwa, ang barangay nga ginhalinan, Zone 3 ang yangalan. Bisan may mga kalisod nga ginaatubang, nagapadayon sa pag-uswag, ini madulaan paglaong. May wasdam lang nagahulat sa mga pumuluyo, sa pagbulig, masaligan man malapit sa dagat. Ang pangabuhian sang halos tanan ng pangmakas kag pamulad ang amon pangita. Kami ang batang Zone 3, padayon sa paghandom, sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala kahadlok, maghiliusa, magintindihan ay magsinadya para sa sunod nga henerasyon. Sa purok uno, madamo gid tumuluo, nagabuligay sa tagsa-tag sa katawo. Purok dos, nga mataway kag kahilwayan ng ilatan na luyag. Purok tres, nga malimpyo kag disiplinado, ginaatipan sa kanan. Purok 4, padayon sa patinguha, mapisan kag may kinaiya nga talento. Ini nga lugar magapabilin nga manguna sa ano man nga butang. Kita tanan ang batang Zone 3 sa sinadya, kalisod kita nag-atubang diri. Bisan diin pa kami dalon, hindi gid malipatan ang barangay nga naghatag pusok kag kalipay. Kami ang batang Zone 3, padayon sa paghandom, sa kalisod kag pagdilaw. Kami wala kahadlok, maghiliusa, magintindihan ay magsinadya para sa sunod nga henerasyon. Kami ang batang Zone 3, padayon sa paghandom, sa kalisod kag pagdilaw. Kami wala kahadlok, maghiliusa, magintindihan ay magsinadya para sa sunod nga henerasyon. Kami ang batang Zone 3, padayon sa paghandom, sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala kahadlok, maghiliusa, magintindihan ay magsinadya para sa sumunod nga henerasyon. Kami ang batang Zone 3, padayon sa paghandom, sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala kahadlok, maghiliusa, magintindihan ay magsinadya para sa sumunod nga henerasyon. Kami ang batang Zone 3, padayon sa paghandom, sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala kahadlok, maghiliusa, magintindihan ay magsinadya para sa sumunod nga henerasyon. Sa estansya nga probinsya, sa baybayon nga banwa, ang barangay nga ginhalinan, Zone 3 ang iyang ngalan. Bisan may mga kalisod nga ginaatubang, nagapadayon sa pag-uswag, hindi madula at paglaong. May buwas damlag nagahulat sa mga pumuluyo, sa pagbulig, masaligan man malapit sa dagat. Ang pangabuhian sang halos tanan, ang pamakas kag pamulad ang amon pangita. Kami ang batang Zone 3, padayon sa paghandom, sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala kahadlok, maghiliusa, magintindihan ay magsinadya para sa sunod nga henerasyon. Sa puro uno, madamo gid tumuluo, nagabuligay sa tagsa-tag sa katawo. Purok dos, nga mataway kag kahilwayan ng ilatanan luyag. Purok tres, nga malimpyo kag disiplinado, ginaatipan sang tanan. Purok 4, padayon sa pagtinguha, mapisan kag may kinaiya nga talento. Ini nga lugar magapabilin nga manguna sa ano man nga butang. Kita tanan nangin batang Zone 3 sa sinadya, kalisod kita nag-atubang diri. Bisan diin pa kami dalon, hindi gid malipatan
sa pag-abot sang mga handom. Ang paglaong kag paghigugma amon gid ginahandom. Magpadayon batang Zone 3 hasta magtigulang. Dirigit ang akon puloy ang kami ang batang Zone 3. Kami ang batang Zone 3. Sa estansya nga probinsya, sa baybayon nga banwa, ang barangay nga ginhalinan, Zone 3 ang iyang ngalan. Bisan may mga kalisod nga ginaatubang, nagapadayon sa pag-uswag, hindi madulaan paglaom. May basdamlag nagahulat sa mga pumuluyo, sa pagbuligma sa ligan man. Malapit sa dagat ang pangabuhian, sang halos tanan ng pamakas kamulag ang amon pangita. Kami ang batang Zone 3, pagdayon sa paghandom, sa kalisod kapag tilaw. Kami wala kahadlok, maghilususa, magintindihan ay magsinadya para sa sunod na henerasyon. Sa purok uno, madamo gitumuluo, nagabuligay sa tagsa-tagsa katawo. Purok dos, nga mataway kagkahilwayan ng ila, tanan luyag. Purok tres, nga malimpyo, kag disiplinado, ginaatipan sang tanan. Purok kwatro, padayon sa pagtinguha, mapisan kag may kinaiya nga talento. Ining nga lugar magapabilin nga manguna sa anuman nga buta. Kita tanan ang inbatang Zone 3 sa sinadya kalisod. Kita nagatubang diri, bisan diin pa kami dalon, hindi gid malipal. Magbarangay nga naghatag kusog kakalipay. Kami ang batang Zone 3, padayon sa paghandom, sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala kahadlok, maghilususa, magintindihan ay magsinadya para sa sunod na henerasyon. Sa estansya nga probinsya, sa baybayon nga banwa, ang barangay nga ginhalinan, Zone 3 ang iyang ngalan. Bisan may mga kalisod nga ginaatubang, nagapadayon sa pag-uswag, hindi madulaan paglaom.
nagahulat sa mga pumuluyo. Sa pagbulig, masaligan man, malapit sa dagat. Ang pangabuhian, sang halos tanan. Ang pamakas kag pamulat, ang amon pangitan. Kami ang batang zombie, padayon sa paghandom, sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala kahadlok, maghilihusa, magintindihan ay magsinadya para sa sunod nga henerasyon. Sa purok uno, madamo gitumuluo, nagabuligay sa tag sa katawo. Purok dos, nga mataway kag kahilwayan, ang ilatanan luyag. Purok tres, nga malimpyo kag disiplinado, ginatipan sang tanan. Purok 4, padayon sa pagtinguha, mapisan kag may kinaiya nga talento. Ini nga lugar magapabiling nga manguna sa anon man nga buta. Kita tanan ang inbatang Zone 3 sa sinadya kalisod. Kita nagatubang diri, bisan diin pa kami talon, hindi kita lipatan. Ang barangay nga naghatag kusog kag Kami ang batang zombie, padayon sa pag-andon, sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala kahadlok, maghiliusa, magintindihan ay magsinadya para sa sunod nga henerasyon. Sa estansya nga probinsya, sabay